Sa number 2, pila ka mga local government units ang nagsugod na hikot para mahatagan sang assistance ang mga hog farmers nga naapektuhan sang pig deaths. Sunod kay Mayor Gilson Tubilyara, gikan sa ilang Livelihood Assistance Fund, magakuha sila sang pondo para sa mga hog farmers nga napatyan sang baboy. Damlag pa, nagdeklarar sang state of calamity ang sangguniang bayan pero wala ini nagsunod sa nagakaigo nga procedure sunod kay Tubilyara. Gani hindi sila makagamit sang pondo gikan sa Calamity Fund. Kahapon ang deadline sang pagpanglista sa mga hog farmers nga apektado kag mga 500 tubtub 600 ang tigayo na kapalista. Sunod sa alkalde, sa isa tubtub 4 ka baboy nga napatay, sara makabaton sang 3,000 pesos, kag sa 5 ka baboy pasaka, 5,000 pesos. Ang Veterinary Office kag Agriculture Office ang nag-double check sa gina-report sa mga hog farmers. Sa Bago City naman, sunod kay Mayor Nicolas Yulo, magasapol pa sa marason nga semana ang DRRM kag sangguniang panungsod para sa kantidad nga ihatag. Mahimo nga humalin sa 1,000 tubtub 2,000 ang mabaton sang hog farmers sa kada baboy nga napatay. Nagapanawagan man si Yulo sa hog farmers nga dapat magsunod sa nagakaigo nga tikang sa paglubong sa napatay nga mga baboy. Bangod may mga report siya na baton nga iban ang ginahaboy lang sa mga suba, rason nga madasig ang paglaptas sang masakit. Nagpatuman na ang sang kampanya ang Bago City, angot diri. Whether with the Vice Mayor at tumutong Vice Mayor, at tumantong sa ka-council, adwa ka-council, kag nag-decide niya sa baboy nga napatay, kuhaan na siya namon sa among livelihood program. So, ang napatyan 1 to 4, tagaan namon 3,000. Ang 5 heads above, tagaan namon 5,000. So, kagapon lang kami nag-cut-off date sa mga reporting sa baboy. Between 1,000 to 2,000 pesos, guro, per head. We started about 3 weeks ago na kung may kung may hog cholera death ka nang may form ka na nga gina filapan kag isabit sa amon vet